Mayong hapon sa atong mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta nga aton nga mga ka-aksyon sa subong iyang Lunes nga edisyon sa This is My Life. Subong nga oras. Ang iban tapos na panyaga. Okay kung guys, hindi pala malikawan nga ulihin na, no? Ulihin na makakaon kay may gintapos pa nga mga olobrahon. Well, anyway, as long as nga makakaon no? Makakaon, mabusog ka para magpanumbalik dira ang imo nga kusog. Sa mo nang pinaka-importante. Kamusta nga aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor na sa siniya nga inoras? Sa subong nga hapon temporaryo ninyo nga mangin kaupod ini si Indayan. Talos man sa regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. May ara lang sanggin si Tawe pati ko to mapa-booster siya. Kamuya nakapa-booster na kamo? Booster shot ba? Sa contra COVID-19. Sige. Sa mga ka-action naton, nga naga-monitor na for sure, may actually bisan na nag-declare na ang pag-asa gani nga dry season na pero hindi gid malikawan ara gyapon ang ulan-ulan no magpatak kahaponanon. So sa aton nga mga ka-action, make sure lang gid sa gihapon magdala ka mo dira sang sarangya nga maka-cover sa inyo kaugalingon like jacket abi, di ba? Kay hindi mapaktan kun kaisa bisan puro panalithi lang na siya intrahan sang medyo makusog-kusog nga hangin kag inabang ano tawag na, hindi mo maintindihan. Hindi mo maintindihan, init or bugnaw siya nga mag-mix gani te resulta ikaw yay mo hila naton. So amo na ang mga dapat naton yang halungan no para sa aton kayong lawas kay parang malikaw kita sa balatian. So, sa mga ka-aksyon ko rin natin, kay subong first day of transport strike, no? Pila natin ka mga ka-aksyon. Na-interview man rin natin. Tatlo ka mga transport group diri sa Bacolod kag Negros Occidental ang nagpatigayon sining duha ka adlaw nga transport strike kun untat biyahe, no? Kaina halin alas 3 Actionel Mar alas 3 sang kaagahon hasta na buwas alas 3 sang hapon kung hindi ko magsala. Ikaw Actionel Mar kaina pagbiyahe mo pa kadto diri mayo lang sugat gid sugat patrol. Ate wala kita may mahimo. Ug ginarespeto taman ang desisyon sang aton iyang mga group sa transportation sector kay syempre, sila yan mismo nakakita kung ano ang situation sa ground. Ground daw sa police ba? Oo, pero respetuhon ta Kahit kung may ara sa mga kaayuhan, binipisyo man kita sinadira, di ba? So, I know kung ikaw dira nagareklamo ka, no? Nga naapektuhan ka kay tungod wala ka sang masakyan, bisan kami, kita tanan affected kita pero wala ta may mahimo kay nag-ayo ang transport sector or transport groups nga kun mahimo mauntat sila ang ilang nga panawagan is para sa about ning sa sige nga saka sa presyo sang gatong no tamo nang pinaka tinutuyo sang ila iya nga untat biyahe. So kabay opdan kag kabay nga one day lang no basta ni balik na kay kaluoy man no nga ako nga magulang gani ga magulang ko kay syempre may duty man di relate na relate mayo lang gani kuno may nagpasakay siya nga tricycle Actionel Mar kay kung wala ti lakat-lakat gid sa halin Estefania pakadto ni sa Mandalagan. Sige, alas 2:01 na kita Action Radio Philippine Standard Time. So ano bala nga aton mga istoryahan sa subong iya nga hapon. Oy, speaking of lakat sang panahon, no? Ang easterlies amo ni nagaapekto sa Central kag Southern Luzon and even diri sa Visayas kag sa Mindanao. So diri kita sa Western Visayas, particular Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, pa-eksperyensya kita maghapon gini actually ang magurugal umon nga langit no kag may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan
tungod man sang easterly. So, hindi kita makasiling nga tungod nga dry season na, dry na talaga yung kalangitan. Hindi tayo na mapaktan. Sige? So, standby sa aton yung mga ka-aksyon kay Ariho, balantayan man naton ang isa iya kasulat, na? Isa man ka letter sender nga nagpadala diri sang iya nga istorya sang kabuhi. Kanang isa iya nga story, actually positive ini siya nga story, no? Nga dako ang mabulig man sa aton. Kung ikaw bala mayroon kun kay isa nga nagapamati nga arang down na gid siya, pero kung may mapamatian siya nga istorya, makarelate siya o makahatag sa iya sang paglaom to stand liwat, magbangon liwat. Di nga magtindog lang gid nga literal nga pagtindog ha, kundi magbangon magpaninguha liwat. Kaya nakita niya nga, siya to gani, nag-strive siya, ayhan pa ako. Di ba? So, inatanan, bantayan naton. Kaga, syempre, ang horoscope man, ang kalingawan lang inadiri, pero damo sinadring abang-abang man sa ila iya nga horoscope of the day. So, inatanan, inyo iya nga bantayan sa akon man nga panumbalik. Ang aton anay, produkto sang Dr. Alfred's, ang may Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration. Mayong hapon sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live, si Sir Melily Oligo. 24/7 kuno ho naga-monitor sa may Money Cafe sa Barangay Tangob. Sige, thank you so much, Gid. Sa kay Ma'am Bebe Gregorio Yulo, mayong hapon dira sa imo, ma'am. Kag mayo lang nga pag-monitor. At pakitamyaw na lang kuno gali dayan ho Ma'am Vanessa Mayo with Dogmat Mayo and Ma'am Jinky Dialagdon, Sir Noel Amar kag Sir Alex Montes. Halin na kay Sir Melily Oligo. Sa kay Sir Rufino Era Gabino, mayong hapon. Mangin may nalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sa listahan sa mga kandidato kag maghimo sa listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development. Schoolmate. Di ba sa UNUR? Sa kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, mayong hapon. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Salamat gid Ma'am Elizabeth. Oy, si Dennis Richard Tibor Goma. Wow, nag-send na siya subong sing Rose. Thank you so much. Mayong hapon dira sa may San Enrique. O ikaw ba si Dugay-Dugay Dennis, gusto man mag-chorus ha? Mag-correspondent? Ang imo nga friend nga si Anthony Jones nag-chorus na siya. Si Sarah Tenila, mayong hapon man, salamat sa pag-monitor. Si Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon. Gusto ko kantahon mo na, Dennis. Ako malawag lang, hindi ko magkanta. Katawan mo naman ko karon. Kay Marjorie Ward. Good afternoon. Kag salamat gid, Ma'am Marjorie. Si Flexin. Good news and current program. Katatlo yung gid ginsen. Sige, thank you so much. Sige, sending hearts. Si Ma'am Ana Sinoro. Sige, thank you gid sa inyo yang pag-monitor. Hindi ko mabatian ang akon nga. Okay, sige. Padala lang sa inyo nga mga messages no sa aton ya Facebook Live kay ako lang nalawagon. O basi may makitaan kamo dra nga mga picture, makakitaan nga mga picture. Malabayan gali kag makuhaan ninyo sang picture no while nagabiyahe kamo. Di ba? Share din pag may time. Share din ang inyo nga mga hibubunot gid ya while traveling diri sa Bacolod kay I know damo gid sa aton ang may maistorya subong no kaya actually hindi naman diri sa Bacolod no ang iban pa gid nga mga areas sa pagkatanda ko sa na-mention ni Sir Diego Malacad no somewhere north Talisay Cadiz din pagituman sa diri naman sa south Kabankalan sa may Sipalay pagid gani may ara man sila nga daw nagupod man sila for untat biyahe so amo na kadamo sang mga lugar diri sa aton subong ang affected isang biyahe si Mama Inday Blaza good afternoon dira sa imo Ma'am Inday kag mayroon na nga pag-monitor do to you ang ako nga tingugaw hindi man action El Rey hindi man tuyo ako natingog. Do ka. Chinese ko lang ni Guro tubig ay. Sige. Okay. Salamat sa aton yung mga ka-action. Continue na sa pagpadala sa inyong mga message. Kaya inakaroon akong i-share. Ipangbasahon para iya sa inyo. No? Si Ma'am ano gali ho? Si Ma'am. Nag-ma'am na ko. Sa mga ka-action gali naton. Lawig pang oras action El Rey. Lawig pa. Gamay na lang. Kung gamay na lang, karon na lang magpasayod liwat I-share ko sa aton nga mga ka-action ang gapangita kami sa mga reporters. No? Sige, standby sa aton nga mga ka-action.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:15 na kita. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod, ini si Inday Ann. So this time, diri kita sa pagbasa sa isa iya ka sulat. Ang iyang sulat nga aton niya pagabasahon sa sini iya nga hapon, aton inahibaloon kun bala ano man ang mahatag sini nga inspirasyon sa aton. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual,
Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton nga letter sender sa subong iya nga hapon, isa ka lalaki. Nga nagpatawag lamang sa kay Romy. Ang sulat ni Romy nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Tita We, isa man ako sa mga listener nimo nga gusto man mag-share sang akon inagihan o kon inagihan namon nga mag-asawa. Abi mo tita, abi kuman sadto nga hindi namon masarangan ang nangin desisyon namon sang akon ka-live-in. Tungod kay hindi pa kami kasal. Ang desisyon namon nga mag-upod tita. Nasiling ko na nga bisan hindi pa kami kasal. Tanan sa ako nga pamilya, kag tanan man sa iya nga pamilya, kontra o kung nagapamalabag sa amon nangin desisyon. Pero hindi ini nangin upang. Tungod gin padayon namon nga duha. Ginantos namon ang kabudlay sa pag-umpisa sa pagtindog sa amon na kaugalingon ng mga tiil. Ang kaisa, nagatulog kami bisan kilidalan lang titawe. Kag nagkakaon, malipay na kami bisan isa ka beses sa isa ka adlaw. Tita We, pareho man kami nga nakatapos sa pag-eskwela. Ugaling kay wala makapangita gilayon sang trabaho. Sang magbusong na ang akon ka-live-in, gintingwaan ko nga makapangita kami sang disente nga balay bisan magamay lamang. Tungod nga kontra sa amon ang amon mga ginikanan, bisan isa sa ilaw wala kami sang may mapalapitan. Nagapasalamat na lamang ako tungod may ara kami sa mga abyan nga naghatag sang bulig sa amon. Pero sa pihak sini tita, nagtinguha ako. Ilabi na sang mabunag na ang amon baby. Nag-upod ako sa inabalang tita We, nagapangay o balasang balay. Kag ini ang nangin blessings in disguise sa akon. Bangod ang tag-iya sang balay nga ginakaayo namon, ginbuligan niya ako nga makasulod sa ila kompanya para makatrabaho. Umpisa sadto,
medyo nag-angat-angat na gid man ang amon nga pangabuhi. Kag plano naman namon sa masunod nga tuig nga magpakasal. Abi mo tita, sa pihak nga wala sang may nagsuporta sa amon mga ginikanan. Pero gusto ko nga makita man sang akon na kabataan o kung sang akon nga bata ang iya lolo kag lola. Tita we, tubtub na lamang diri ang akon sulat, ang tagpadala, Romy. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:22 na kita. And amuyad to, ang isa man sa letter sender naton, no? Nagpadala diri sang iyang sulat nga ti despite balasang pagkontra sang iya ginikanan, hindi man ko nagisiling sundon yung man ang iya nga nangin desisyon nga nagtiwalag, nagpalayo, no? Sa iya nga ginikanan. Pero ang ang ginasiling nga pagtinguha, di ba? Amo na ang nag-guide sa ila, no? Despite nga ginsikway sila sa ila ginikanan, pero willing siya sa gihapon nga ipakilala ang iya nga bata sa mga lolo kag lola sini, na so grabe maning pangamoyo, no, ni Sir Romy. So thank you so much kid Sir Romy sa gin-share diri nimo yang story of your life, di ba? Nga despite sa mga kabudlay nga inyo ginagyan, no, sang future ti kay ano pa man lang sila, wala pa sila nakapakasal ti future wife niya, di ba? So thank you so much gid. Pero antes man ang pagbasa iya sang gamay lang malipot lang share man ni Tita We, no, sa iya nga komento or komento sa nangin isa iya kasulat kay ginbasa naton subong yari anay. Sa ito nanay dira mga kauturan ang nga pangita sa Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:25 na kita. And yes, no, amuyad to ang isa man sa aton iya letter sender. So sa mga gusto dira ka magpadalaman sa inyo yang mga sulat, no, makahatag iya sang tawag ni inspirasyon. Agad yung iba nagapangayo sang advice, pwede gid kamo makapadala sa inyo yang sulat. So sige, this time basahon ko anay ang ihatag man nga comment ni Tita We sa aton iyang letter sender sa kay Sir Romy. Mayong hapon sa imo Romy, kag salamat gid sa ginpaambit nimo nga sulat diri sa This Is My Life. For sure madamo sa nga na-inspired sa imo yang nga istorya sang paghigugma. Sa piyak nga mabudlay, pero wala ka muna dulaan sa paglaom. Padayon na ang handom mo nga makita
sang inyo bata, ang iya mga lolo kag lola. Kag kung mahimo pa lang, tingwaan nga masulbar o kung matapos na ang isyu ninyo sa nakaligad. Agud nga mas mangin malipayon ang inyo nga pag-upod. Sige, amo yan to, no? Ang comment man ni Tita, ni Tita We. Diba, laingin man ko mga mother ang nagahatag. Kung ako yati, no, mga light lang mga mother yati, mga medyo madalom-dalom. Well, anyway, thank you so much, Ged, sa liwat. Sa aton letter sender, sa kay Sir Romy. Sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa Facebook Live. Sige, thank you so much, Gid, sa pag-share, no? Sang inyo dra nga mga subong greetings. Greetings, no? And pagpabalo nga naga-monitor ka mo sa subong hapon. Okay, thank you so much, Gid. Sa akon nga pagpanumalik, standby sa aton nga mga ka-action, kaya akon i-share sa inyo ang first part na sang aton nga horoscope. Hindi ginaton pagkalimtan ang Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Okay, mayong hapon sakay. Nay lang. Sakay mo Virgie Olpinda, mayong hapon. Nag-monitor siya from Celine Home. Stay safe and God bless you and your family. Si Christopher Lisay. Sakay Sir Ray Flores Baryoga, mayong hapon. Sakay Sir Jory ni Pomosano, mayong hapon man. Sakay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. Mayong hapon dira sa imo. Si Ma'am Florencia Villacampa, tamyaw niya kuno ba ang ako nga defensor. Tamyaw ko lang happy birthday Jane Rose Cañete, is celebrating her 30th birthday. Sige. 3/22 21 pa malang subong. 21 pa lang subong. Sige advance go. Happy birthday! Naga-monitor si Ma'am Florencia Villacampa sa may Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Sige, happy gid ko no si Ma'am Ana Sinoro
Nga, nabasa iya greetings. Okay. Si Ma'am Diding Aluhamiento, mayong hapon. Si Sir Antonio Beronio sa may San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Sige, mayong hapon. Sa kay Sir Robert Roma, mayong hapon man. Tamyaw niya lang si Sir Roy Midenceles, si Sir Nestor Jr. Santander from Binalbagan. Sige, thank you so much, Ged, sa inyo nga pag-monitor. Diba, refresh na nanay, basi may resto ko di karon. Resto, do utang ba? Nanay lang, Ged. Sige, wala na ko utang ha. Okay, kay madri ko danay mabasa, sa mga ka-action nato nga gusto dire nga mag-apply, gusto ninyo nga mangin reporter for this coming election sa May 9, 2022. So, ang Action Radio nagapangita kami sa data gatherers. Data gatherers within diri sa Bacolod. Reporters, para sa mga masunod nga lugar, Bacolod, Hinigaran, La Castellana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Toboso, Victorias, kag Candoni. Sagulo? Chinese lang. Muna diwata, Bacolod, Hinigaran, La Castellana, Isabela, sa Moises Padilla, sa may Binalbagan, sa may Himamaylan, Hinubaan, Tuboso, Victorias, kag Candoni. Amo na nga mga areas ang ginapangitaan namon subong sang reporters. Kung gusto nimo, kung gusto nimo nga mag-apply, ipadala ang imo resume sa email actionradiobacolodnews at gmail.com. Ina, puros tanan mga small letters sa wala space. Diba? Or idulong nimo diri mismo sa station. Penthouse, 4th floor, Penthouse, Wilrose Building, corner Borgos, Locsin Street, Bacolod City. Diba? At tubang sang emergency room sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. So, ano pa ang ginahulat nimo? Mag-apply ka na bilang reporter or data gatherers. Diba, Action El Rey? Sige wala to namo ng inyong nga mga nga mga tawag ni ang inyong mga resume, di ba, mga application dira ninyo. Padala ka mo diri kay dako na nga bulig para nga ma-train labi na gid sa mga kabataan, mga senior high, kaya may nagligad nag-message sa akon, gina-prepare yan ako nung iya nga yang tawag ni resume as well as ang iya nga hinablos, which is 18 years old ata to. Sige, pwede pasok, 18 years old and above. Di ba? As long as nga syempre may kahiwalo ka magtipon sang data, and syempre may gamay ka nga ID. Tutluan pa man ka muna about reporting. So padala lang ka mo di kay amon gid ina-cater. Sige? Thank you so much, Ged, and stand by. Okay, pabalik diri sa aton programa. This is my life. At this time, diri kita sa first part sang aton iya nga horoscope sa subong man nga hapon, subong adlaw sang Lunes, Marso 21, tuig 2022. Sa mga nagahiwat dira sa ilang nga kaadlawan, happy birthday dira sa inyo. Wala kita da. Joke lang Okay, unahon naton ang sa mga Aries. Sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19.
Aries, mapabilin bala ang maayong harmonia sa paghigugma kung likawan ang ay nablang issue about sa mga pagpangimon. Ay kung maginta na ganing pangimon, wow, kabudlay. Sige, sa mga Aries, lucky numbers 9, 19, 26, and 28. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20, Taurus, preparar ang kaugalingon para iya sa pagbago nga mahitabo. Angot gira sa imo mga obligasyon. Magtinguha, kag mangin mapisan, para iya nga makuha nimo ang imo nga handom. Sa mga Taurus, lucky numbers 2, 7, 10, 14. Peach is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, may ginapaabot kada subo nga bulig. Dako ang tsansa nga maabot ina Gemini. Pero ang relasyon naman niya sa imong pamilya, mas mangin mabakod. Sa mga Gemini, lucky numbers 4, 14, 16, and 28. Butter yellow is your lucky color. Para sa mga Cancer, Hunyo 20. Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Sa mga Cancer, nami subok ang imo yang adlaw in terms of negosyo bala nga ginatawag. Likawan lang ang inablang mga chismis dira. Kay kung kaisa kung madali ka sa chismis, di maapektuhan man ang imo nga desisyon. Sa mga Cancer, lucky numbers 4, 15, 20, and 29. Orange is your lucky color. Para sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, dako ang tsansa bala Leo nga mangin madinalagon ikaw sa patag sang paghigugma. Ang mga bagay nga daw medyo nagliko, no? Sa mga nakaligad, hindi wala ba na nag-ugyon sa imo yang nga gusto, ini amat-amat yang magabalik sa husto nga dalan. Sa mga Leo dira, lucky numbers 5, 8, 12, and 27. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, may posibilidad na makita nimo ang imo or former classmate bala nimo, no? Nga makabulig para iya sa pagbago sang imo nga pangabuhi. Sa mga Virgo dira, lucky numbers 10, 19, 23, and 29. Maroon is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:40 na kita. Amo yadto ang aton nga first part sa aton nga horoscope. Action Nams, may bilin pa ko da. So mo to ang first part sa aton nga horoscope. By the way, mayong hapon lang dira nag-message di sa nag-private message si Ma'am hindi ko magsala, Ma'am Rona Rihida Travag nimo, na sa may Valladolid, na. Sige, salamat gid upod ya si tatay niya Teddy. Sige, thank you so much gid, Ma'am. May nga pag-monitor sa inyo nga duha ni Tatay Teddy dira sa may Valladolid. Okay, standby sa aton nga mga ka-aksyon sa akon nga pagpanumbalik. Nabilin pa naton nga mga horoscope.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. By the way, mayong hapon sa kay Ma'am Marilo Travilla Catinoy. Sige, salamat gid kay Sir Lester Ray Benitez. Mayong hapon man dira sa imo and keep safe. Akon gali nga ang former principal gali sang Barangay Felisa Elementary School sa kay Ma'am Milagros sa Makayan. Kag ang teacher man sa may Handumanan Elementary School. Mga teachers dira kag kay Ma'am Lourdes Guanzon. Mayong hapon lang dira kag mayo lang nga pag-monitor. Kay from time to time naga-message ini sila sa Facebook. Naga-monitor daw sila. Sige So standby sa aton nga mga ka-action diri kita sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope.
Setyembre 24, tabdob Oktobre 23, Libra magpamangkot sa mas nakahibalo. Kung hindi ka dira sigurado sa imo yang ulubrahon. Hindi dira hindi dira mag-decide sang imo-imo lang. Labi na gid kun hindi ka man sigurado kung husto. Pag sa mga Libra, kung may ara ka ginbuyan iyang promesa, tindugi na. Tumana. Sa mga Libra, lucky numbers 1, 5, 21, and 24. Cream is your lucky color. Para sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Oy, si Scorpio do malipaton subong. So make sure gid Scorpio, actually tanan kita hindi malikawan ang mga adlaw gina yang malipat ka bala. No, asang imo yang mga ulubrahon. So para panigurado na lang, no, i-double check. May mga promesa kun kay isa, ano hindi gid matuman, ayo lang pasensya Hindi na malikawan. Well, anyway, sa mga Scorpio, lucky numbers 9, 18, 26, and 32. Magenta is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Si Sagittarius, grabe ang iya nga determinasyon. Determinasyon sa obra, determinasyon man sa iya pamilya. Pero sa mga Sagittarius, dira mo ni kun kaisa kung nakatutok ka bala, ba may mga tao gid kun kaisa man nga maghingamot dira sa imo kag kung mahatag nimo ang imo yang nga pagsalig, 100% nimo nga pagsalig, kay abi mo husto na nga tawo, ang imo ginsaligan, imo nang pinagkahalalungan. Make sure danay nga ilang taon mo, i-balansihon mo kung bala, ina nga tawo, masaligan gid man. Sa mga Sagittarius, kung mag-intra ka dira sa mga kompetisyon bala, i-try gid nga ihatag ang imo yang nga best of best. Diba? Kung may 100% nga best, himo at 200% nga best. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 7, 11, 19, 35, kag red is your lucky color. Para sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, ang ginahalung-halungan mo dira balang sikreto. May posibilidad ina yang mabuyag-yag. Pero Capricorn, kung sa lantaw nimo nga ina matuod, kag yara ka iya sa or ang imo nga ginatindugan is sa husto, ipakita nga wala ka iya nahadlok, no? Ipabalo mo sa ila. Bisan nahibaluan man nila nga amo na ang imo nga sekreto, tindugi ina, diba? Kung nakitaan nimo nga wala kaya may ginlapakan, wala ka may ginbutigan, i-prove sa ila nga wala ka nahadlok. Sa mga Capricorn dira, lucky numbers 7, 24, 40, and 42. Pusha is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Ang imo dira karon na ginaplano nga himuon, mas maayong ipaiway anay kay for sure do kadamo gid bala sang mga tawag ni mga
sitwasyon nga do hindi niya gid iya pagdayunon, no, ang imo plano. So, kung mahimo pa lang, di na lang danay pagdayon na. Sa mga Aquarius, likawan ang pagpulaw. Lucky numbers for Aquarius 2, 14, 19, and 35. Yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 tubtob Marso 20, manami ang imo iya nga adlaw subong. Pangud nga or ang ini nga pagkanami sang imo iya nga adlaw magabulig ina. Tungod syempre kun manami di ba nang nagayuhom ikaw dira, no, feeling nimo do ang imo nga paminsaron is fresh, meaning damo ka bala sang may mapamensaran, damo kaya sang may madumduman nga mangin solusyon. So helpful ina para iya nga mahatagan kasulbaran ang mga nagliligad nga do na iyawan kagid kung paano na isulbaron. Kag syempre sa mga Pisces, kung mahimo pa lang, awaya gidya. Pakigbatui, no? Ang batasan nga inablangkon ka isa do ako guilty man ko niya. Nablang may makitaan ka dira abi, no? May makitaan ka dira nga do hindi kanami or do wala iya nagabuylog si imo iya nga panindugan. Do makariak ka gid, di ba? So kung mahimo pa lang Pisces, kung hindi gid malikawan, hagana-gana lang. Kay kun kaisa, doble gid ang balik sa aton. Sa mga Pisces dira, may ara kada sa mga desisyon, hindi magpangduha-duha. Sa mga Pisces, lucky numbers 3, 12, 17, and 22. Aquamarine is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:55 na kita. By the way, no? Anyway, amuya to ang aton iya nga horoscope sa subong nga adlaw. Subong adlaw Lunes, Marso 21 tuig 2022. Si Ma'am Jocelyn Galihon naga-monitor sa subong iya nga hapon. Thank you so much, Ged, sa pagpamati dira nimo, Ma'am Jocelyn. Ariho, share ko lang, no? Share ko lang sa aton nga mga kaaksyon. I hope nga ini ang makabulig, 'di ba? Makabulig sa aton kag makapaligwat man sang desisyon, no? Sang aton iya nga mga grupo sang transportasyon. No? May ara sang pagnubo, no, sa presyo sang gatong. I hope nga ini na ang insakto gid nga kadamuon. Ang insakto nga pesos, 'di ba? Nga iganubo sa presyo sang gatong. Nagligad mga ano pa lang to mga pagbuluban ta bala, no? So ari pagkaligad sang 11 ya kasunod-sunod nga semana, no? Nga grabe ang pagtimbuok sa presyo sang gatong. So subong nga semana may ara kita iya sang big time rollback. Di ba ma-consider siya nga big time rollback or pinakadako nga rollback kay this is the first time or this 2022 ata nga may pagrubo sa presyo sang gatong kag sobra pa sa 10 pesos, na? So, nagpagwasang advisory ang Caltex Clean Fuel, Petrogas, Total, kag Uni Oil, no? Nga panubo sila sa presyo sang gasolina sang 5 pesos and 45 centavos.
no? 5 ka pesos kag 45 sentimos sa kada litro sa gasolina. Sa diesel naman, 11 pesos kag 45 sentimos sa kada litro. Epektibo, lasay sang aga buwas nga adlaw. No, ang Caltex kag ang Uni Oil may ara sang pagnubo man sang ila ya ginabaligya nga kerosene, no, sang 8 pesos kag 55 sentimos sa kada litro sa parehong adlaw. So una diri, no, ma-remember ninyo may ara sa mga projections ang Department of Energy and other pagid nga mga kompanya sang langis nga may ara gid man sang pagnubo, no? I hope nga ini makapapian-pian, no, sang aton iya nga struggle subong nga balayran, no? Plete naton do wala gid po nagsaka, no? Amo na nga nagreklamo ang aton iya nga transport sector. Kay kon magsigi saka ang gatong kag ara lang yan Japon, the same lang ang pletihan, yawan sila. May tendency nga mag-untat na lang sila sang biyahe, di ba? Masiling kita tuod nga dudamo na gid man ang mga private vehicle or may kanya-kanya na nga mga salakyan, pero ti may ara gid gahapon nga nagasaligman sa mga di pasahe nga salakyan para sa pagkadto nila sa ilang nga trabaho or sa diin man sila makadto mang grocery dira or ano pa nga mga ulubrahon nga ti naga-require nga maglakat sila, magsakay sila sa mga salakyan. So I hope, no, makapahagan-hagan na asang problema naton subong, no, nga kamahal sa presyo sang gatong. Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time, 2:59 na kita. Dili kita anay ho sa pagbasa sa aton iya nga Bible verse of the day. Antes man ang aton nga 3 o'clock prayer. Sa aton Bible verse of the day gikan sa 1 Peter chapter 2 verse 2 to 3. Like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation, now that you have tasted that the Lord is good. Impunto 3:00 na kita, diri kita na sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. It's 3 p.m. Oras na para mag-Primera Light Branding. Standard Time, 3:01. I can't say goodbye to you. Salamat gid sa aton nga mga ka-action sa pagupod sa akon sa sininga edisyon sang This Is My Life. Lunes kita karon, Marso 21 tuig 2022. Ini naman ang inyong tagbalita. Ini subong, no? Talo sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Iyang nyo alagad, ini si Indayan. Mga ka-action sa diin kawan sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
Aksyon Radio! Ang